Ginpuntarya sang United States Navy destroyer ang isa ka Iranian flag cargo ship nga nagtuyo nga maglusot sa blockade o kon pagpanglambat sang Estados Unidos sang Amerika dito sa Gulf of Oman. Sa post ni US President Donald Trump sa Truth Social, ginpahayag sini nga ginpaandaman man anay sang United States Navy ang barko nga maguntat apang wala ini magsunod sa ilang nga order. Bangod sini, sunod sa iya, napilitan ang guided missile destroyer nga magpalupok sa among nga cargo ship, rason nga naigo ang engine room sini. Yara nasubong sa kustodiya sa US Marines ang among Iranian flagged cargo ship. Ang insidente natabo kasunod sang akusasyon ni Trump nga ginlapas sang Iran ang ceasefire agreement matapos ginaalegar nga nagpalupok man ini dito sa Strait of Hormuz. Sa piyak nga bahin, kun basahan naman ang pahayag sang Iran nga ginapasirad ang liwat nila ang among nga ruta pandagat para sa kadamaan nga mga barko kag ginakusaran man ang Estados Unidos ng Amerika sa paglapas sa agreement kag pagsalig sa tunga sang duha ka mga pungsod.